Father Francis Ariel, desde aquí de TXTPAM, Tapuangan. Magandang umaga, Ariel. Maayong umaga, Pilipinas. Good morning, Father Francis at kasamang Ariel. Salamat, Ariel and Father Francis. Yung mahay na daw po sa itugabon. Mayong buntag Dumaguete City, mayong buntag Negros Oriental, mayong buntag Pilipinas. Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Maayos-ayos na aga, probinsya. Antique, para sa komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Spirit Morning Balita. Live gikan sa Spirit FM Broadcast Center para sa pagdulong sang matungtuod nga pag-alagad kag pagserbisyo. Alagad May Durias. Para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong aga mga kaalagad. Good morning sa tanan naton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends nga nagatutok na sa aton sa 16 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas kag sa 71 tanan ka mga parokya kag mission stations sa bugos nga arkidiocese sang Capiz. Nagapalabot man kita sang pagtamyaw sang maayong aga sa tanan naton nga mga kauturan nga kutob malabutan sang aton nga pagpangalagad. Ilabi na sa mga kailapit naton nga kaprobinsyahanan, ang probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan kag probinsya sang Masbate. Siyempre nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa aton nga mga suki nga mga tagpalamati. Ilabi na dira sa Teodoro Arsenes Trade Center. Sa mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag sa bugos nga Capiz, may mga magagmay nga mga commercial establishments nga nagapamati, nagatutok kag nagasubaybay sa mga programa sang 88.1 Spirit FM Rojas. Good morning mga kaalagad. Siyempre sa aton kauturan nga mga drivers, aton mga tricycle drivers, jeepney drivers, truck drivers kag bisan pang may mga pribado nga mga salakyan nga kaupod kita sa pagbiyahe sa siningation kag sa kada adlaw. Good morning kag halong mga kaalagad. Siyempre sa aton kauturan nga ayara sa ilang mga panimalay nga always gid nagapamati kag sa sining mga tinion nagapulo pangapi, ang iba nagapreparar sang pamahaw, ang iba nagapamahaw na, samtang ang iba nagapabangon pa sang ilang mga estudyante kag ang iba natamad pa magbangon bisan may opisina o kung may trabaho. Good morning sa inyo nga tanan. Nagapangalagad ng programa Spirit Morning Balita para sa pagdulong sa inyo sang mga mainit nga balita subong nga adlaw. Live kita mga kaalagad sa aton official Facebook page, ang 88.1 Spirit FM Rojas, subong man sa aton YouTube account, kag syempre mabatian ninyo ako live sa lilisuan sang inyong mga radyo sa 88.1 FM band. Subong nga adlaw sang Miyerkules, Enero 14, tuig 2026. Kag sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sang Arkidiocese sang Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako ang inyo tagpalayag, ini si Alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Spirit Morning Balita. Ano balabanwa mga balita nga aton paghatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad. Yari na nga aton nga mga headlines. Sa Balita National Pilipinas, nagapangayo sang bulig sa Interpol agud mapabalik si Zaldeco halin sa Portugal. Duga nga Balita National, power deal sa Solar Philippines ni Representative Levise ginkanselar sang DOE bangod sa kapaslawan sa pagtuman sang mga obligasyon. Balita sa Western Visayas, balitang regional, Western Visayas yara sa Blue Alert para sa ati-atihan kag Dinagyang Festival. Samtang NIR Police nakakumpiskar sang 8.8 million pesos nga shabu
sa bagulang selebrasyon sang sinulog sa Kabangkalan. Balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. DNR Capiz kag Senro Mambusaw nagpatigayon sang Asian Waterbird Census. Halos 17,000 ka mga waterbirds na record. Samtang 7 ka mga individual arestado sa illegal fishing operation sa Ivisan. Sa iba naton nga mga balita sa balitang sports, Tenny Madis gain kalipay ang pag-debut sa WTA 125 Philippine Women's Open. Balitang showbiz, Korean supergroup nga BTS magadalasang palaabuton nga world tour sa Manila sa Marso sa 2027. Kag sa aton nga balitang Veritas, Pope Leo XIV nagdeklarar sang Franciscan Jubilee Year. Nabatian mga kalagad ang aton nga mga headlines. Bantayan ninyo sa hindi madugay ang detalye sa aton ginpanglinyada nga mga balita. Sa siningat niyon, hibalonta naman ang pinakaulihing nga update tuhoy sa manginlakat sang panahon subong nga adlaw diri sa aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Para sa atong Spirit Weather Update, yari ang report sang DOST Pag-asa nga gin-issue alas 4 kagainas sang aga subong nga adlaw January 14, 2026. Ang low pressure area nga ginabantayan mga kaalagad alas 3 kagainas sang aga ginabulubanta ang hayara ini sa 755 km east sang Davao City. Samtang padayon nga nag-aapekto ang northeast monsoon sa northern Luzon. Ang trough sang LPA ang magadala sa maginalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob, partikular sa Eastern Visayas, Davao Region, Caraga, Camiguin, Misamis Oriental kag Bukidnon. Samtang mag-aapekto ang northeast monsoon nga magadala sang maginalumon nga kalangitan kag mga pag-ulan sa Cagayan, Isabela kag Aurora. Northeast monsoon man ang weather disturbance sa Cordillera Administrative Region kag nabilin nga bahin sang Cagayan Valley nga magadala sang maginalumon nga kalangitan kag mahinay nga mga pag-ulan. Samtang sa Ilocos Region, kag nabilin nga bahin sang Central Luzon, ginalauman ang partly cloudy to cloudy skies nga may mga isolated light rains tugaman mga kaalagad sang northeast monsoon. Samtang sa Metro Manila, kag nabilin nga bahin sang pungsod, ginalauman ang partly cloudy to cloudy skies nga may mga isolated rain showers kag thunderstorms tuga naman mga kaalagad sang easterlies. Mga localized thunderstorm naman ay magadala sa maginalumon nga kalangitan, isolated rain showers kag thunderstorms sa nabilin nga bahin sang pungsod. Samtang sa aton nga temperatura mga kaalagad, maximum temperature 30.1 degrees Celsius nga mabatyagan naton alas 2 karon sa hapon. Minimum temperature 23.8 degrees Celsius nga nabatyagan naton alas 6:30 kagaina sang aga. Nagbutlak si Haring Adlaw alas 6:25 kag magatunod dinhi mga kaalagad alas 5:46 karon sa hapon. Para naman sa manginlakat sang panahon diri sa probinsya sang Capiz, sandig sa regional forecast ang DOST Pag-asa, lauman ang partly cloudy skies nga kun kaisa may mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob. Minimum temperature 26 degrees Celsius, maximum temperature 30 degrees Celsius. Aton nga hangin mangin mahinay tubtub ka sarangan, samtang aton nga coastal condition mangin makanay tubtub ka sarangan. Sa weather forecast naman mga kaalaga diri sa syudad sang Rojas para sa subong nga adlaw, sandig sa AccuWeather.com, miyara sang 20% chances of rain umpisa sa alas 7 tubtub alas 12 sa udto. Samtang magagmay naman ang chances sang pag-ulan karon sa hapon, miyara lamang sa 5 to 7% chances of rain. Lauman naman mga kaalagad ang maginalumon kag may mga mahinay nga pag-ulan sa gabi kag chances ang pag-ulan nga yara sa 25%. Nabatian mga kaalagad ang aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Oras naton mga kaalagad, 10 minutos ang nakaligad sa taknang alas 7 sa aga. Bantayan sa akon nga pagbalik ang detalye sa aton ginpanglinyada nga mga balita.
Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos ni mga malipot kag importante nga mga pahanumdom. Standby. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Si Nanay Loleng lumapit sa amin. Aba, bugbog sarado. Sabi ko bakit? Father, yung anak ko durugista. Binubugbog ako palagi pag uwi sa bahay. Kako sige pakulong natin. Pagkaraan ng 2 araw, si Nanay Loleng, bugbog na naman, maga-maga yung mukha. Sabi ko, ano nangyari? Binugbog na naman ho ako ng anak ko eh. Kala ko nakakulong. Father, hindi makaya ng puso ko. Nagmakawa, iyak ng iyak, parang batang maliit. Ang pagmamahal ng isang ina ay mahirap na babago. Maging masama man ang kanyang anak. Ang pagkaalipin natin sa bisyo, lalo tigit sa drug, ang sisira sa pagkatao at gayon din sa ating mga anak. Pet lover ka bala? Ginapangita mo ang maayo, barato, kag masaligan nga serbisyo para sa imo pinalangga nga kuring kag ido? Ari na ang Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Makita sa Kilometer 2, Barangay Lawaan, Rojas City. Nagahatag kami sang kompleto nga serbisyo para sa mga kinahanglanon sang imo kuring kag ido. Vet Home Service. Kami ang magakadto sa inyo. Konsultasyon kag pagpabulong, laboratory kag blood works, deworming kag vaccinations, low-cost spay kag neuter, surgery kag emergency cases, kag confinement para sa mas kinahanglan nga pag-atipan. Bukas Lunes tubtob Domingo, magluwas lamang sa adlaw nga Miyerkules. Para sa appointment o kung mga pamangkutanon, mahimo lamang magtawag sa 0930-654-8929 o kung sa 0966-994-0050 kag sa telephone number nga 520-0328. Bisitahan man kami sa Facebook sa Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Para sa luwas, mapagros, kag maripayon nga mga kuring kag ido, Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic na ang kadtuan. Capiz Prime Vet, alagang prime, serbisyong prime. Kaalagad, nakahibalo ka bala nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs.
Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do, We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride, and we share the pride with you. The spirit shining through CMN Philippines. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:16 sa aga. Ang ininga time check ang buylog ang ginadulong sa inyo sang JP Orleans Realty Development Corporation. Kagamabalita nga ini mabatian, ang buylog naman nga ginadulong sa inyo sang Capiz Prime Veterinary Services. Spirit Morning Balita. Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad May Durias. Kag para sa detalye sang aton nga mga balita sa Balita National. Spirit Balita National. Yara na sa proseso sa pagpangayos ng bulig sa International Criminal Police Organization o kon Interpol ang gobyerno sang Pilipinas sa gud mapabalik ang anay mamalidha nga si Zaldeco gikan sa Portugal sunod sa payag ni Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya sang Martes. Si Ko nga nagserbe bilang anay House Appropriations Committee Chairperson nga nagatubang sang mga panumbungon sa graft, malversation kag falsification sa mga dokumento nga pampubliko sa pagtukod sang isa ka anomalya sa proyekto sa pagkontrol sa baha sa Oriental Mindoro. Sunod kay Rimulya sa isa ka press conference sa Malacañang, naghatag na sang instruction sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga formal nga mag-apply sang extradition treaty sa Portugal. Dugang sini pinaagi sa Interpol mag-request ang Pilipinas sang repatriation ni Ko gikan sa nasambitan nga pungsod. Samtang ginpayag sang opisyal nga wala siya sing ihibalo sa mga detalye na hanungod sa mga paghinunanon sa kasugtanan sa ekstradisyon sang Pilipinas supod sa Portugal ukon may ginapaabot nga deadline para sa pagdakop kay Ko. Spirit Balita National. Samtang sa dugang naton nga Balita National, ginpahayag ni Department of Energy Secretary Sharon Garina kahapon sang Martes nga ginkanselar sini ang pila ka mga kontrata sa Solar Philippines nga gintukod ni Batangas First District Representative Leandro Leviste bangod sa kapaslawan sa pagtuman sang mga commitments. Ginpahayag ni Garin nga ginkanselar sang DOE ang 17,000 megawatts sang mga kontrata sa serbisyo sa dinang Solar Philippines ang nagpalabot sang halos 12,000 megawatts. Dugang pa sini nga bangod sining kapaslawan nga mga kasugtanan sa solar power, ang pungsod mahimo nga wala sing bastante nga reserba sa palaabuton kag hindi magnubo ang mga presyo subong sang ginapaabot sang una. Samtang wala pa naman sa detalye gikan sa kampo ni Leviste natuhoy sa nasambitan nga isyu. Spirit Balita National. Samtang sa ato naman mga balita sa Western Visayas, Balitang Regional. Spirit Balita Regional.
Ginpataas sa Blue Alert sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Operations Center sa Western Visayas samtang nagapreparar ang mga otoridad sa madamo nga tawo nga ginalauman sa duwa ka mayor nga mga religious kag cultural festival sini nga bulan sang Enero. Tinutuyo sang nasambit nga lihok nga mapasanyog ang koordinasyon, monitoring kag madasig nga pagresponde sa anuman nga emerhensya nga mahimo magalgwa antes sa tion kag pagkatapos sang Ati-Atihan Festival sa Aklan kag Dinagyang Festival sa siyudad sang Iloilo nga lunsay tradisyonal nga nagaganyat sang madamo nga lokal kag mga nagabisita nga tumalanaw. Sang Lunes, Enero 12, nagpagwa sang Memorandum No. 3 Series of 2026 sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Chairperson Raul Fernandez nga nagamando sa pag-elevate sang RDRRMOC alert status sa Blue bilang pag-antisipar sang Twin Festivals. Ginatag ni Fernandez nga ginpataas ang alert status agud masiguro ang masugot nga koordinasyon para sa response operations kag padayon nga monitoring sa mga posible insidente may kaangtanan sa paghulag sang kadam-an, kaluwasan sang publiko, kabalaka sa ikaayong lawas kag weather disturbances. Spirit Balita Regional. Sa dugang pa nga balitang regional, nakascore sang ang Police Regional Office Negros Island Region o kan PRO-NIR sang pinakauna nga mayor nga anti-illegal drugs operations sang tuig kasunod sang pagkakumpiskal sang masobra 1 kilo sang suspected shabu kag pagkadakop sang 2 ka high value targets sa nasambitan nga syudad. Ginpatigayon ang bypass operations sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office sa atong Enero 12 sa Block 6, Lot 27 Camellia Subdivision sa Barangay Mandalagan. Nakumpiskar sa mga sospetsado ang inimagnubo sa 1,300 gramo sang suspected shabu nga may ginabulubanta nga standard drug price nga nagalabot sa 8.84 million pesos. Naaresto sa nasambit nga operasyon sa alias Tata, 53 anyos, residente sang nasambitan nga lugar, kag Anton, 45 anyos, nga residente naman sang Barangay Hilamunan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Sunod sa kapulisan, ang operasyon ang naghalin sa mga impormasyon nga ginhatag sa confidential informant angot sa ginaligar kahilabtanan sa mga sospetsado sa illegal drug activities sa syudad sang Kabangkalan, Himamaylan kag La Carlota sa Banwa sang Kuwayan, Binalbagan kag mga barangay Bata kag Mandalagan sa Bacolod. Ginkumpirmar sang surveillance operations ang duwa ka mga sospek ang una na nga nadakpan kag ginbuyan bangod man sa paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Spirit Balita Regional. Nabatian ang aton balitang regional, diton kita mga kaalagad sa mga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Spirit Balita Lokal. Sa tuyo nga mapabaskog ang biodiversity monitoring kag wetland conservation, ang Department of Environment and Natural Resources Capiz sa koordinasyon sang Community Environment and Natural Resources Office o Konsendro Mambusaw ang nagpatigayon sang Asian Waterbird Census humalin Enero sa sininga tuig. Ang hilikoton kabahin sang tuigan nga regional kag international nga inisyatibo nga nagatuyo sa pagbantay sang populasyon sa mga pispis sa tubig kag pagpasanyog sang pagtipig sa mga kritikal nga pupuluyan sang katubigan. Sa inisyal nga hugnat sang census ginsakop sang survey teams ang 7 sa 13 ka mga opisyal nga ginkilala nga wetland sites sa probinsya sang Capiz. Ang mga lugar nga ginsurvey amo ang Palina River nga nagasakop sa mga barangay Kagay, Bara kag Talon, subong man ang baliwagan sa syudad sang Rojas. Ang iban pa nga mga lugar amo ang barangay Kudian kag Agustina Vara sa Ivisan kag barangay Poblasyon, Dapdapan kag Lunoy sa Sapian. Sunod sa DNR Capiz, ang mga nasambitan nga lugar nagapakita sang nagkalain-lain nga kinaiya sang ekolohiya nga tuman ka importante sa pagpadayon sang lokal nga kasapatan kag pagmaintenar sang balanse sa ekolohiya. Sa sulod sang 4 ka adlaw nga panahon sang survey, ang mga grupo naka-record sang kabagusan nga 16,719 ka mga individual nga pispis sa tubig o kon waterbirds nga nagarepresentar sa
sang 40 ka mga species. Ang natipon nga datos ang igasumiter sa pungsod nun kag international nga mga database ang biodiversity kag ginalauman nga magasuporta sa pagplano sa conservation nga nakabase sa siyensya kag paghimo sang polisiya. Ang nabilin nga 6 ka wetland sites ang natalana para sa assessment halin sa Enero 12 tubtob 15 lakip diri ang Rojas City Airport area kag Barangay Dulangan sa Pilar. Subong man ang Barangay Intungkan, Agbanog, Bantike kag Gabok sa Banwasang Pontevedra. Spirit Balita Lokal. Sa iban pa naton nga balitang lokal, ginaresto sang Joint Law Enforcement Units ang 7 ka mga individual nga naglapas sa Municipal Ordinance number 03-02 ukon sa Municipal Fishery Code Series of 2003 sa tion sang 2 ka separado nga anti-illegal fishing operations sang Lunes, Enero 12 sa kadagatan sa munisipyo malapit sa Barangay Balaring. Ang unang operasyon nga ginpatigayon alas 8:40 sang gabi nagdulong sa pag-aresto kay Rensburg de los Santos Arrollado, 27 anyos, kapitan sang sakayan. Tommy Alejandro Tomarong, 42 anyos, isa ka crew member kag Raymond Moreno Bayola, 23 anyos. Ang ikaduwa ka nga operasyon ang ginpatigayon alas 8:50 sang gabi nga nagresulta naman sa pagka-aresto kay Bayani Mahusay Baing, 42 anyos, kapitan sang sakayan. Robot Arroyo Toledo, 35 anyos, isa ka crew member. John Dave Atong Delgado, 20 anyos, kag Franklin Baing Gilien, 19 anyos. Sunod sa kapulisan, lunsay residentes ang Barangay Kulasi, Rojas City ang mga nasambitan nga mangingisda. Sunod sa otoridad na dakpa ng mga sospetsyado nga nagapatigayon sang iligal nga pagpangisda gamit ang pamaagi nga kilala sa lokal nga kayagkag kag nag-ooperate nga wala sang kinahanglanon nga permit. Ang mga nakumpiskar nga items gikan sa unagang grupo amo ang bangka BB nga may Isuzu Z190 diesel engine nga nagabalor sang 180,000 pesos, fishing gear nga nagabalor sang 100,000 pesos kag 175 kilogramo sang isda nga nagabalor sang 7,500 pesos. Samtang ay kadua nga grupo ginkumpiskar sa mga otoridad ang bangka ni Mark Lawrence nga may Isuzu Z190 diesel engine nga nagabalor sang 180,000 pesos, fishing gear nga nagabalor sang 50,000 pesos kag 105 kilogramos sang isda nga nagabalor naman sang 4,500 pesos. Gindala sa Evisan Municipal Police Station ang mga sospetsyado para sa dokumentasyon kag sang ulihi gin-turnover sa Evisan Municipal Agriculture Office para sa nagakaigo nga disposisyon. Spirit Balita Lokal. Nabatian mga kaalagad ang aton mga balitang lokal. Diretso kita sa aton balitang sports. Ang nagauswag nga Filipina tennis star nga si Teniel Tenny Madis nagakalipay sa kahigayunan nga makapaindis-indis sa una nga WTA 125 nga torneo sa ulihi nga bahin sini nga bulan. Si Madis kagang Filipina ace nga si Alex Ayala ang ginhatagan sang wildcard slot sa inaugural Philippine Women's Open bangod silang top 2 ranked players gikan sa Pilipinas. Dako ang pagpasalamat ni Badi sa wildcard kag para sa atleta ang nasambitan nga kay gaynan nga makapaindis-indis sa mas mataas nga level kag makaangkon sang hamili nga eksperyensya. Ginakabig man sini nga oportunidad nga isa ka imbitasyon agod himuon pagid ang pinakamaayo. Sunod pa kay Madis tayuyon siya nga magahanas upod sa iya team nga mong Philippine Tennis Academy bilang preparasyon sa WTA 125 tournament. Nanginmayong performance ni Madis ang nagligad nga tuig nga nagdaog sang Gentry Open Women's Single title kag sang iya una nga Philippine-Colombian Association Championship sang Oktubre. Ang 18 anyos nga dalagita ang nakakuha man sang 2 ka bronze medal sa isa sa women's doubles kag team event sa ika-33 nga Southeast Asian Games sa Thailand nga ginhiwat sang Disyembre. Spirit Morning Balita. Para naman sa aton nga balitang showbiz, magabalik sa Pilipinas sa 2027 ang K-pop supergroup nga BTS para sa ila palaabuton nga world tour nga nagamarka sang una nga pagbisita sa pungsod sa sulod sang isa ka dekada sunod sa anunsyo sang ila label nga Big Music.
kon Big Hit Music. Sa ila X account, ginbuyagyag sang Big Hit Music ang mga syudad kag mga petsa para sa World Tour. Lakip na ang pagpadulong sa Manila nga natalana sa Marso 13 kag 14 sa 2027. Sa isa ka separado nga expos, ang Live Nation Philippines nagsiling ang eksakto nga lugar kag mga detalye sang tiket ang iga-anunsyo sa ulihi nga petsa. Magasugod ang World Tour sa 3 ka adlaw nga concert sa Goyang, South Korea sa Abril. Antes magasaylo sa iban pa nga mga pungsod kasubong sang Asia, Europa, aminhan kag nabagatnan nga bahin sang Amerika kag Australia. Ang dugang nga mga stops nagalakip sa mga pasundayag sa Japan kag natung-an na Middle East. Ang World Tour nagasuporta sa ikalama nga studio album sang grupo nga natala na nga ipagguha sa Marso 20. Matandaan nga ulihi nga naghiwat sang full group concert sa Pilipinas ang 7 ka member sa nga Butter Hitmaker sang 2017 kadungan sang ila Wings Tour samtang nagbalik naman sa pungsod ang member nga si J-Hope sang Abril para sa 2 ka adlaw nga solo nga pasundayag bilang kabahin sang iya Hope on the Stage World Tour. Ang pinakauling world tour sang BTS nga Love Yourself naglawig tubtob tuig 2019. Ang ginplano nga 2020 Map of the Soul nga pagalibot ginkanselar bangod sa COVID-19 pandemic kag nagpadayon sila sa in-person nga performance upod ang Permission to Dance on Stage nga serye sang konsyerto sang 2021 kag 2022 antes nga nagpahuway. Spirit Morning Balita. Kag sa aton katapusan nga balita sa simbahan, Balitang Veritas, ginproklamar ni Pope Leo XIV ang espesyal nga tuig ni San Francisco o konang Jubilee o konang Franciscan Jubilee Year sa pagdumdum sang ika-800 nga anibersaryo sang kamatayon sang Santos. Sa siningation sang grasya nga magalawig tubtob Enero sa masunod nga tuig, ang mga tumuluang ginatagan sang kahigayunan nga makakuha sang isa ka plenaryo indulhensya. Ining Franciscan Jubilee Year nga ginakabig isa ka dulot para sa bugos nga simbahan kag isa ka okasyon para sa matudtuod nga espirituhanon nga pagbago gininaugurahan sang Enero 10 paagi sa isa ka mando nga ginpagawa sang Apostolic Penitentiary sang Holy See. Tubtom Enero 10 ang masunod nga tuig ang mga tumuluang makatigayon sa nasamitan nga grasya sa idalom sang kinaandan nga kondisyon, sacramental nga pagkumpisar, komunyon kag pagpangayo sang tinutuyo sa Santo Papa paagi sa paghimo sang isa ka pilgrimage sa bisandiin nga Franciscan Conventual Church o kunduog sa pagsimba nga gindedikar kay San Francisco bisandiin sa kalibutan. Dugang pa ang mga tigulang nga masakiton kag yadtong may mga mabugat nga rason nga hindi makagawa sa ila puluyan ang sarang makatigayon sang plenaryo indulhensya paagi sa espiritual nga pagbuylog sa mga selebrasyon sang jubileo kag paghalad sang ila pangamuyo, mga kasakit o kun pag-antos sa Dios. Sa sinigabahin ginatagan pagtamod sang Santo Papa nga si San Francisco ang nagapahanumdum sa aton nga ang paghidait sang Dios, paghidait sa tunga sang mga tawo kag paghidait sa tinuga hindi mabulag nga dimensyon sang isa ka panawagan sa pugos nga pag-uliay. Spirit Morning Balita. Kag nabatian mga kaalagad ang mga balita nga gintipon sang 88.1 Spirit FM News Team subong nga adlaw sang Miyerkules, Enero 14 tuig 2026. Sa tanan nga nagupod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag padayon kita nga magadulong sa inyo sang mga importante nga mga balita kag komprehensibo nga impormasyon buwas nga adlaw. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sang Arkidiocese sang Capiz nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico D.D. Sa pangalan sang aton station manager Reverend Father Mark Granflor, kag sa aton nga technical partner, aton technical assistant, madamo nga salamat alagad Benny Dalida. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga mga kaalagad, kag God bless Pilipinas. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all.